Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag batian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Scheduled weekend brownouts pagpanghanda na sang Sineco para sa El Nino phenomenon. Masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu nakuha sa 3 ka mga lalaki sa buy-bust operation sa Bacolod City. Ordinansa para sa libre nga maintenance medicine para sa mga senior citizens aprobado sang konseho. Shearline nagadala sang ulan sa mga parte sang Visayas kag Luzon. Kag sa Good Vibes, resort nga natung-an sang kanlandog kag kanlaon sa tripping ni Ruming kag senior high school student volunteer bilang bumbero. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, shearline na nagadala sang ulan sa mga parte sa Visayas kag Mindanao. Ang pagtabo sang northeast monsoon kun ang hangin amihan kag ang easterlies o kun hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaresulta sa shear line nga amo ang nagadala sang pag-ulan sa Southern Luzon kag Visayas. Ang isla sang Negros ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob nga dala naman sang easterlies kag localized thunderstorms o kun ang hinali nga pagbubo sang ulan sa hapon, gabi o kun kaagahon. Wala sang may nakita ang pag-asa nga weather disturbance nga nagapasulod sa Philippine Area of Responsibility tubtob sa weekend. Sa number 9, tigayo na nga nakapauli ang nakabalik sa iyang pamilya ang 65 anyos ka kargador nga nag-viral sa social media matapos makuhaan sa litrato nga nagatulog sa karton sa gwa sa Burgos Public Market. Matapos ka mapaidalom sa medical check-up, ginsugat sang katapos ang anti-medicancy team sang DSSD kag DRRMO ang 75 anyos nga si Marcelino Miranda sa youth home sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Sakay sa stretcher, ginbiyahe siya sang ambulansya padulong sa balay sang iyang utod sa Talisay City. Makita ang kalipay sang iyang himata sa bulig para sa kay Marcelino. Si Marcelino, isa ka anay OFW nga nagaserbi kargador sa merkado. Inoro 8 sa naglapta sa social media ang iyang litrato nga nagakatulog sa mga panid sang karton sa gwa sang merkado. Gani galingon man siya nga ginrescue sang anti-medicancy team tubtub nga nabalik sa iya nga mga himata. Sa number 8, ordinansa para sa libre nga maintenance sa medicine para sa mga indigent nga senior citizen aprobado na sang Konseho sang Bacolod. 4 million pesos ang igatalana nga pondo para sa maintenance medicine nga libre nga ipanagtag sang syudad sa mga indigent senior citizens nga nagabatsyag sang diabetes kag hypertension. Inya na base sa ginaprobahan nga ordinansa sang Konseho. Suno kay Councilor Celia Flor, ang chairperson sang Committee on Senior Citizens sang Konseho, ginasugura na nila ang verification kag validation sa mga beneficiaries sa mga kabaranggayan. Ang resulta sa medical check-up kag reseta kabahin sa mga requirements para maka-avail sang libre nga maintenance medicine ang mga naga-edad 60 anyos pasaka. So, kay under sa ordinance, kinanglan ang prescription should come from a government doctor. And then, pag-issue sina, that prescription will be surrendered or given a copy sa barangay health center. Ang health center, amo na ang ma-request sa city health office sang medicines na required. So number of patients, number of senior citizens na qualified, and then they will be given either weekly or monthly or. Sa number 7, Progressive Alliance of Capital Employees sa Conpay sa magapatigayon sang eleksyon. Nagapungko nga chairman sang PAY sa magahingyo sang pagpangusisa sa mga black propaganda nga ginahaboy batok sa iya.
Nagasugod na ang piniliay para sa bagong nga set sang officers ang base sa mga ospital sa badasun nga semana sa mga district hospital. Ang General Assembly ang natalana sa Enero 27. May 8 ka mga nagapapili nga nagalakip sa 4 ka mga re-electionist para sa 5 ka mga bakante nga posisyon sa board. Sunod sa kay Engineer Ruben Diamante nga chairperson kag liwat nga nagapapili kung tani wala na lang sa habuyanay sa black propaganda, labi na sa ang below the belt. May mga messages nga ginapasapasahan karon nga nagaguba sa iya, kaangay nga siya ang ginahambalan nga diktador. Ini nga bagay ang iya ipatuhoy sa NBI para mausisa ang sa likod sini. Sunod kay Diamante, sa ilang pagpungko may transparency lakip na sa financial status sang Union. Dahil may mga eleksyon nga matabo sa kada district hospital, magkakanta kita sa mini assembly man dito. So ongoing subong ang aton conduct sang eleksyon. Gusto lang namon i-aware ang mga membro nga makabati o kung makakita sa aton. Beware kita sa mga black propaganda under below the belt ba lang ang mga issue na ginahaboy sa kandidato na ilapit na sa akon as your chairman. Bukas ang opisina sa pagsaba. Luyag kamo ya padalagan lang kamo kay pwede man kamo makabulo sa amon sa palaaboton nga mga tinuig kung hindi na kami abi nga magpadalagid kamo sa mga sulat para sinabi nga makapaguba sa reputasyon sang tao. So palihog lang please, dulaan nyo na. Sa number 6, bago nga pamuno sa Liga ng mga Barangay, Negros Occidental Chapter ang magatutok sa pagbuhat nga mangin drug-free ang Negros Occidental. Ginpatigay ng eleksyon kay Ina sang aga para sa Provincial Liga ng Barangay. Unopposed ang tanan nga nagpapili kag presidente sa karon amo si Julius Richard Sablan sa Victoria City. Sa 601 ka mga barangay sa Negros Occidental, mas sobra sa 460 sunod sa iya ang nadeklarar nga drug-free. Rason nga ini ang tutukan sa iya nga pagpamuno para matigayon nga maangkon ang drug-free province. Pagpanghangkat naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga amo ang nagpamuno sa ilang nga oath-taking nga magpatigayon sa barangay assemblies sa pagpasiguro nga mahatagan atensyon ang mga sentimiento sang tagsa ka constituent. Iya man sila ginahaylo nga mag-upod kag mag-isa sa pagtrabaho sa ilang nga mga upod sa liga para malabot ang pagbag-o nga para sa kaayuhan. Hindi man dapat pagkalipatan ng pagkatampad sa ilang nga paghatag sa serbisyo. Whatever programs na left behind the Board of Pipilio will be continued, especially the CBRP Yaka drugs for the plan that the province of Negros Occidental mga drug-free kita. So may mga left behind kita nga mga cities and municipalities nga hindi pa subong naka-drug-free. There are some barangays nga ongoing ang processing for the drug-free barangay. So for that, siguro that is the priority na matapos ang talagang mga projects ng Borjuvi. As leaders of the League, you must promote inclusivity and ensure that everyone is heard, as this is the essence of democracy. As a forum, I urge our barangay officials to earnestly pursue the barangay assemblies, ensuring that we remain consistently conscious and aware of the sentiments and needs of our people. Sa number 5, empleyado sa Gihungan City LGU nga ginpatay sang NPA ang anak sa isa ka leader sa grupo nga nagapamatok sa mga komunista suno sa PNP. Parayon ng investigasyon sa Negros Oriental Police Provincial Office sa pagpatay sa kay Edmar De Lucindo, job order employee sa Gihungan City, nga ginpatay sa mga ginakapatihan katapos ang New People's Army sa sitio Mainit, Barangay Bulado. Sunod sa kay Police Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson sa NOPO, 15 kilometros ang kalayuan sa lugar sa insidente sa city proper. May na-recover ang mga pulis nga 8 ka mga fired cartridge sa 5.56mm rifle sa crime scene. Ang biktima, ang officer sang Livelihood Association kag anak sang leader sang grupo nga anti-communist suno sa PNP.
Antes matabo ang insidente, may impormasyon nga nabato ng PNP nga ara ang Army sa katupad nga barangay para sa combat operations matapos makabaton sa impormasyon nga may NPA sa lugar. Dugang pa sa PNP, kilala ang barangay bilang pugad sang mga rebelde. Martes ang gabi, isang ginpatay sa mga rebelde ang biktima. Sa number 4, tatlo ka mga lalaki ang nakuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa nga suspected shabu sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Nakuhaan sang kapin 1,067,600 sang ginaalagar shabu ang tatlo ka mga lalaki nga yara sa drugs watch list sang kapulisan sang kahapon sa Purok Progreso, Barangay Vista Alegre. Ang mga suspect ginkilala nga sanay Christian Gayoso, isa ka high-value individual, Jason Baison, kag Lance Bawiga, lunsay mga street-level individuals. Nakuha sa ilang isa ka putos ng plastic kag 5 ka plastic sachet nga may unod sang suspected shabu, 1,000 pesos nga buy-bust money kag 9,000 pesos nga budol money. Ang tatlo ka mga arestado ang yara karon detained sa Police Station 7. Sa number 3, QR codes ang natala na ipamutang sa mga traditional jeepney sa Bacolod City. Para mapasiguro nga hindi kolorum ang ilang ginabiyahe nga traditional jeepney, natala na nga pamagpabutangan sang stickers nga may QR codes ang mga nagabiyahe nga jeep sa syudad. Sunod sa kay June Asis, Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros, nagsugod na sila parehistro sa City Administrator's Office ang ilang mga ginabiyahe nga traditional jeepney. Ini matapos man nga natagaan extension ng ilang pagbiyahe tubtub Enero 31 paagi sa gin-issue nga Board Resolution number 002 sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Para naman kay Rudy Catedral, presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o KONBACOD, bakabig nga kadalagaan sang ilang nga ginahimo nga pagpamatok sa plano nga pag-phase out sa traditional jeepney sa idalom sa Jeepney Modernization Program ang pag-extend sang deadline. Kagkoning kaso, gitman magpa-consolidate, amo na sila ang pwede pasudlon sa consolidation. May ginahatag nga assurance, sila na nga ma-expire na by January 31. Amo pa na ginahulata kay subong wala pa bali wala pa. De amo na gaulat kita kung may magwagid man ng memorandum nga kinanglan na naton mag-consolidate at least ready na ta magpa-consolidate. Isa na ina kadako nga kadalagan para sa aton nga nagadipinsa na hindi mawadaan palangabuyan ang magagmay nga driver operators sa syudad sang Bacolod. Kaya pakita lang ina nga ang aton nga gobyerno nagatayog na sang aton nga ginapanghimo nga sudason nga rally protesta. Number 2, kaso sang dengue sa Western Visayas ang naglubo sa 45%. Sa record sang Department of Health Western Visayas, may 8,517 ka dengue cases humalin Enero tubtub Disyembre. 30 naman sa kabilugan ang napatay bangod sang dengue sa bilugar rehiyon sang 2023. Sa gin-release nga datos, 15,411 ang dengue cases nga gin-report sang 2022 kag nanaog ini sa 8,517 sang 2023. Kalabanan o kon 44% sa nagka-dengue yara sa 1 to 10 nga age group. Sa report sang DOH ang probinsya sang Aklan ang nag-record sang pinakamataas nga increase sa dengue cases sang 2023. Ang Negros Occidental may 1,552 ka dengue cases sang 2023, siyam ang napatay. Ang Bacolod naman may 597 dengue cases, kag 3 ang napatay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Malawig na brownout na tarana sining weekend para sa maintenance works sang Central Negros Electric Cooperative. Sunod man sa manager sa Seneco, inibilang preparasyon man sa mga epekto sang El Nino phenomenon. May report si Nico Delfin. Halin lasay sang aga sa lasay sang gabi sa Sabado kag Domingo ang scheduled brownout sang Central Negros Electric Cooperative.
Nalakip sa mga apektado nga lugar ang nasakpan sang Asdas Gonzaga Feeders kag Alihis Feeders. Suno kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, ang preventive maintenance kabahin sa pagpanghanda para sa El Nino o kuntig ilinit. Preparation man sa El Nino. Kay basta anytime nga na-challenge ang aton nga substation bala kag hindi ta ka-preparar mas dako pag itang brownout nga tubangon sa aton mga substations. Ginalantaw sang pag-asa nga ang Negros Occidental ang nagaisanon nga probinsya sa Bugos nga Visayas nga maka-eksperyensya sang dry spell o kuninit nga pag-ulan. Tungod sa ginapaabot man nga pagnipis sang supply sang kuryente kadungan sa pagsaka sang demand kuntig ilinit, ginapasiguro man sa pamunuan sang Seneco pod sa mga power generators nga may nagakaigo nga supply sang kuryente para sa mga konsumidor. We're expecting mag-deliver man sa sang nakatala na nga preventive maintenance man sa part nila. Otherwise, ma-shoot up ang aton rates because of the demand sa generation. So, we are also working it out nga tayo yun and hopefully ma-address na ni NGCP man ang yaman nga linya. Samtang gin-abi-abi man sang tagdumalahan sang Seneco nga ginpaboran sa Department of Labor and Employment ang petisyon nga nagakilala sa na-impeach nga anay Union President Marby Cabardo bilang lehitimo nga pamuno sang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR. Suno kay Cabardo nga nagaserbe acting president. Ila na ginaplastar ang negosasyon upod sa management kag more power agud mapalabot ang benepisyo sa mga empleyado. Ilabi na ang pag-rehire sa ila sa idalom sang joint venture agreement. Ginpasalig man ni Cabardo nga wala sang work stoppage order samtang ginahikot ang transition para sa natalan ang paghatag prangkisa sa Negros Electric Power Corporation o NEPC. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pangpa-good vibes sa nga weekend. Ang ini nga resort na tungan sang Mount Canlandog hanggang sang Mount Canlaon. Ini siya makitaan 45 minutes lang nga drive gikan sa Bacolod City. Pag abot mo sa area, may mga cottages, may mga kwarto nga pwede tulugan, may swimming pool kag ang pinakanami sa tanan, katahom sang view sa mga matahom nga kabukiran sa Negros. Inang atong lagawan boss sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa Baganihan naman, senior high student pa lang siya pero nag-volunteer na siya bilang bumbero. Aton siya kilalahon sa isa naman ka episode sa Baganihan sa Sunday. Barb, ang ini siya Barb nga resort, pwede mo siya i-rent nga exclusive para sa inyo lang 10,000 pesos. Kaya na. Kaya mo Especially na. kung kung To brown damo ka out. mo. Share. Kag siyempre, no, senior high student, sana ka bumbero ka namin nga example. Basihan dum yung giving pero. Kag may itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako Romeo Subaldo, happy weekend.